Mga aktibidad sa tuigan nga kapistahan sa banwasang Oton, Iloilo, kanselado bangod sa pandemya. Pila ka mga manog baligya nanugunan man sa posibleng kita apang nahangpan man ang desisyon sang LGU. Si Ashley Lisa nakatutok. Diri sa Plaza sang Oton nakapwesto ang mga manugbaligya sang Bulak. Nagalaom guntani ang mga ini nga kadungan sa pagselebrar sang kapistahan buwas, madugangan man ang ilang nga benta. Ugaling bangod sa pandemya, ginpakamaayos ang LGU nga kanselahon lang anay ang mga aktibidad agud hindi pagtunaan sang mass gathering. Tama man kahina, ma'am, bisan na daman ng piyesta na, pero damo lang tawag libot-libot, pero hindi kita makabakal. Amo na yun na bakal-bakal, ang amon nga mga mayanan, tag 25 na lang ganit at luchin, pero hindi pa masyado kabakal, man daw wala. Hindi ginamon feel ang piyesta. So, Ang mahambalin nyo kay do kanselado kay mga aktibidad, anong epekto sila sa inyo nga negosyo? actually, kami, bag-o lang kami diri nakabaligya, bangod sang COVID-19. Dako gid ang kinalain sang may pista, wala pista eh. Ti ang imbes ang tao nga makagwa makalagaw hindi gid makakadto sa Munabla kay siyempre ano sang gobernador mo nga Munabla wala lang anay muna para man sa kayuhan sa tanan eh. Sunod sa LGU, ginpahibalo na ang mga kabaranggayan nga mag-monitor agud masunod ang mando nga ipaiway anay ang mga selebrasyon subong nga may pandemya. Pangabayon gid nga wala kita sang himos, wala sang mga bisita nga maga kadto abi konsiling nga daw nandan tagid nga may mamiesta. So pasisip nagaplano da nga mamiesta, sorry wala sang handa ang Oton. Purely religious lang gid ang preparasyon, no? May misa abi sa simbahan. Suno pa kay Salinas, apisar naghagan-hagan na ang kaso sa COVID-19 sa Ilabanwa, ginpakamaayo nga ituon sa COVID-19 related responses ang budget nga para kuntani sa kapistahan. Magluwas sa Banos sang Oton, kanselado man ang aktibidad kadungan sa kapistahan ni Immaculada Concepcion Buas sa Kalinog, Iloilo. Sa Banwa naman sa Concepcion, may patigayunon man nga misa, apang limitado lang ang makatambong. Upod kay Romel Perquia, Ashley Liza, One Western Visayas.